Hugot ng pagbantay sa Iloilo City Police Office kaupod pang iban nga mga security personnel sa syudad sang Iloilo para sa hiwaton nga ika-49 nga high-level task force on ASEAN Economic Integration halin Pebrero 25 tubto 27. Madumduman nga ginpang deploy na mas sobra 1,700 ka mga personnel sa kapulisan sa diin 1,547 ang halin sa Philippine National Police kag 160 tanan ka personnel ang halin sa Armed Forces of the Philippines iaraman sa Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection kag iban pang security forces. Magluwas sa police personnel sa ICPO nag-augment man ang kapulisan halin sa Antique Police Provincial Office, amuman sa Aklan Police Provincial Office, Capiz Police Provincial Office, Guimaras Police Provincial Office, kagang Iloilo Police Provincial Office. Sa interview sa bombo radyo kay Police Colonel Wilbert Parilla, Officer in Charge ng Iloilo City Police Office, nga ginpahayag nga magalawig ang deployment tubtob Pebrero 28 bagod nga posible mayara sa mga participants nga magatineranay sa syudad. Sunod kay Parilla hugot ang pagbantay sa Marriott Hotel kag sa palibot sini bagod nga amoy ni ang meeting area sang nasamit nga aktibidad. Nakalaptaman ang mga police personnel sa nagkalailain nga area sa syudad ilabi na sa mga tourist destinations kung sa diin may nakahamtang man nga mga police assistance desks. Pahayag pa niya, magluwas sa ICPO, nakaalerto naman ang Iloilo Police Provincial Office sa posibilidad nga magpadulong mga bisita sa probinsya. Dugang pa niya, preparado ang kada security personnel sa posibilidad o kung posibilidad sa anuman nga eventualities nga magaluntad. Apang ginalauman sa otoridad nga wala sa anuman nga marain nga matabo sa tion sang aktibidad. Wala naman tayong na-receive na threats, but again, we are maximizing our forces to prevent any eventualities. Yung VIP securities natin, yung close aim, they have separate trainings for a VIP security. For the traffic naman kasi we are during the flow kung pag-iikot ng mga contingent natin, we are also recommending sa traffic enforcement natin sa city na stop and go lang. So hindi siya maka-apekto sa traffic, sa general traffic situation natin, considering that we will suggest for the stop and go.